Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Tron, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:52. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ikanapulo ng adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Maulano ng tiyempo ta diri sa palibot sang syudad kag iban nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Pero karon nga adlaw mas paulanon ta mga balita gikan diri sa aton sini nga pagpangalagan. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Oks lang aton sini nga pagsinalayo. Kun oks lang mas manamigid, no? Hibaloon ta karon dugay-dugay mga balita gikan sa aton sini nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sini nga mga balitaan nasyonal gikan sa news center sang Aksyon Radio Bacolod. Plus ang aton sini nga mga local and national issues. Dalon taman pag may time diri sa inyo sini nga palatuntunan. Kamusta nga aton sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa mga kapurukan kag kabarangayan? Oks lang kita.
kag kalakip man sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental kag tubtub sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwag sa oriental side kag iban nga bahin sang Rion 6 kag Region 7 man nga malabutan sa aton sini nga signal. Inopdaray kita mga kaaksyon. Kamusta nga aton sini nga mga miyembro sang OTTG, mga Operation Tulong Task Group ta daw, slang. Sige lang ang pagbiyahita, paglibota sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkawpod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Mga nurses sa Negros Occidental ginhanas sa pagtatap sa mga PUI sa Incovi kag mga mayors to ginpatawag kuno to sa Metro Manila. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa 5 sa 8 ka mga PUI sa Bacolod nag-negatibo sa novel coronavirus. Bali 3 na lang nabilin. Ngara pa sa ospital kag ginapabot ang resulta. Sa BCPO naman nga balita, Bacolod City Police Office, wala pa sang may nakita nga PNP officials nga ibulos kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Balita naman sa kay Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mag-asawa na ginaway bana napatay matapos ginbuno sang nagtambag. May balita man kita sa kay Aksyon Alvin Graba. Ini may kang tanan sa barangay ID system kag sticker para sa mga motor ginaprubahan sang barangay council sang barangay 2 syudad sang Bacolod. 8 ka mga CCTV camera siga pamtang sa pampubliko nga lugar sa among nga barangays. Nami man Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Art Tayhupon, voters registration sang COMELEC hindi apektado sang Incovi scare. Nagakaigo nga measures plano nga iga-suggest sang Assistant Regional Director in kaso nga maglawig ang pagtuaw sang among kaso sa pungsod. Samtang sa balita naman sa out of town sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gutib, 34 anyos nga drug pusher, nga dadakpan sa tung Sabado pa sa kaana sang kaso. Balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa Central nga bahin sang probinsya, sa Banwa sang Pontevedra, 5 ka mga persona dakop sa Baybast operation sang mga kapulisan matapos naktuhan nga nagapanahon. Samtang sa balita naman sa nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Aboso, mga napatay bangod sa Incovi naglabot na sa 909. Kadadlaw sa kahilanat yaho. Kag kuwaranto gin-file sang Solicitor General batok sa Isaka TV stations. Balita naman sa pila ka mga balita nga aton sining hisayran sa dili ginamang manugay, mga detalye sining mabatian sa panumbalik naton dugay-dugaya diri sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Mga detalye karon ng dugay-dugay mahinang kalaban but before sina diri kita nay sa resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Lunes ika-10 ng adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 29 kag 26 liwat 29 and 26. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan.
Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Aksyon Balita. Banat Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:07 na nga oras, 12:07 na mga kaaksyon. Saway pa magkatimo-timo pag timo-timo na para siguradong sigurado ang sulod sang aton sining atiyan sa aton sining pagpanyaga. O galiyon tanay pagtumar sang DTX 500 capsule, kayang DTX 500 capsule ang may 3 ka anti-diabetic properties sa muni siyang charantin nga nagapanubos ang glucose, visin nga naga-control sa imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sa insulin. That is why ginarekomendar ta DTX 500 capsule ang tumaron ta matagadlaw. Mabakal sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarangman mabakal ina online kag pag-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or mag-order kag magpadala lang mensahe paagi sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Diri na kita sa balita ni Aksyon Eden Abuso gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Maki-update na sining mga napatay sa Incoviho. Naglabot na sa 909 sa pagkadamo na lapit na ay buwas siguro ginasigahom naton kabayong tanga hindi lang magdugang ni. Kay kung magdugang kada adlaw ni ginakulbaan kita do malabot gid ni sa tuman kataas nga numero sa manapatay sa Incoviho. Ko-waranto agin file na sang Solicitor General ho batok sa ABS-CBN sining nga aga. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita upod kay Aksyon Eden Abuso gikan sa News Center. Aksyon Eden. Action Rex, naglambot na sa 909 ang napatay bangod sa 2019 novel coronavirus. Base sa reports ng Chinese state media sa nakaligan nga 24 oras, 96 na ang napatay sa China, partikular na sa Hubei province. Bangod diri, naglambot na sa 907 ang death toll sa China, kag may tag-isa naman ka napatay sa Pilipinas kag Hong Kong. Sa sulod sang 24 oras, nakarecord sang 3,073 kapanibago nga kaso sang nCoV. Ang Japan ang nakarecord naman sang 96 ka kaso sang nCoV, 43 sa Singapore, 36 sa Hong Kong, kag 32 naman sa Thailand. Sa dugang panaton nga balita, Action Rex, nag-file niya sang Kuo-waranto petition ang Korte Suprema o kon sa Korte Suprema si Solicitor General Jose Calida batok sa media network nga ABS-CBN. Nagaserbe nga respondent sa ginfile nga petisyon ni Calida ang ABS-CBN Corporation kag ABS-CBN Convergence Incorporated. Nasaad o kon na base ang ginfile nga Kuo-waranto sa idaluman sang Section 5.1, Article 8 sang 1987 Constitution kag Rule 66 sang Rules of Court. Luyag sang Solgen nga matapos na ang ginaaligar highly abusive practice sa bahin man sang ABS-CBN. Partikular nga ginsambit ni Calida ang alegasyon nga may foreign investors ang among media network nga nagklaro nga o kon klaro
nga paglapas sa foreign interest restriction sa mass media. Pero mayara gid man ay hana. Amo nang ibaloon Action Rex. That's why nga ti naumpisahan na pag-file sang kaso, bantayan naman nato ning Kadugay lakat na ni. ni sang EBS, CBN amo pa lang natalupangdan kung wala Correct. magbulo si Presidente Duterte, why matalupangdan? Correct. Kung mayara gid man. Kung may ara gid man. Oh. Tiyan mo na Action Rex sa lakat naman isang kaso. Dira taman may baluan kung sino Kaya anong matabo gagambal ni sa kung hindi pa ni matuod. ma-resolve until March, ano ganito? 30, 2020. Ti, posibleng hindi gid sila Action Rex ka-renew sang ilang nga franchise. So meaning wala sila broadcast. Wala sila, ipasira sila Action Rex. So, basta EBS, CBN nga produkto. Grabe, Ti March no? 30 may pila pa, may isa May isa pa pa sobra. kabulan sobra pa. Pero ang process ni lawigay pa ni action din mo. Pero depende pa ni kung ma-resolve gila yun kag magpadayon ng serbisyo sa ngalan sang public service manabi sang EBS-CBN. Correct. Amo naman ning balantayan Action Rex wala labot sang kabay pa nga amo naman ning bantayan ta hindi nang NCOV. Kay na iya sigurado wala na iya paglaptas ang Sila lang na iya, mahulat lang ta mo audience. Pero ang gani. NCOV ti do halos apektado gid ang tanan Action Rex. Sige. Mga update kag balita gikan sa News Center, Aksyon Eden Aboso, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Standby sa report ni Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May kinawatay kuno tugag pang pakupos ang pagkakasang guma kag Grimho. Ay nano ining sitwasyon sa area sang Police Station 7. Diyang tagdumalahan sang Vallecar Transit Incorporated magahatag sang premyo. Ay pwerte magahatag sang premyo sa sinuman 100,000 pesos. Actually ang premyo nga natalana di sinyo ho. Sa sinuman nga tao nga makatudlo o kon maka hibalo kung sinuning mga tao nga behind sining pagpakupos, pagpangbuslot sang mga guma. Ay, perti, no? Dali lang kay kuwan pang ratsada pa. Ang hindi lang actually pagkakasang guma kagrim sa mga bus nga ginapanagyan sang Vallecar Transit Bacolod South Branch sa sulod sang Dynamic Builders Corporation sang nagligad nga Agosto 2009 mga kaaksyon. 300,000 chance na nisang wala mga obrato. Ayo, magutik-utik mang kamudira. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadtuan tanay balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update kita sining kaso sa mag-asawa nga naginaway ho ba na patay matapos ginbuno sang nagtambag. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden. Sa detalye, Aksyon Brian. Ang intensyon doon taning sining suspect amo ang magtambag sining mag-asawa nga nag-inaway pero subong yara siya sa sulod sang priswan matapos nga ginbuno niya diri ang bana sang ini siya ang nagtambag ng istorya. Nag-umpisa ini nganing si Noel Cañete kag asawa sining wala lang ginhingadlan Action Rex ang nag-inaway kagabi kag nagpalapit ini si Wilfredo Condor 64 anyos, agod kung tani nga magtambag lang pero upod di sila nga nagainom-inom dira. So may ara na sa ginatawag influensya sa makahulubog nga Ilinon. Pagtambag niya, sunod diri kay Police Major Eduardo Corpus ang hepe sang Victoria's PNP. Gintiklod ining si Wilfredo ni Noel. Pagtiklod tinatumba, pagtindog dalagabot sa konsilyo hando sa kay Noel. Igo si Noel sa nagaklanlahan nga bahin sa lawas niya rason sang iya sining nga ginkamatay. Gilayon man nga nadakpan ining si Condor kagkaron preso na dira iya sa Victoria sa City PNP. Kay na ang pamilya sining biktima nagpadulong na didto ya sa kwan sa pulis agod magpalayag sa ila sining affidavit sa pag-file sang kaso posible murder ang tubangon sa biktima. Actually, ang initial na information na nag-gather na project
kagabi is nag-ano sila na iinuman kasama sila ng iinuman yan. So, nung victim at saka ng suspect. Then itong victim natin, parang nagkaroon ng altercation kasi kasama nila yung wife ng victim natin na nagiinom. So, nagkaroon sila ng misunderstanding. Umawat tong isa, umawat tong suspect natin. Eh, parang na-epicode yata. Na-epicode yung suspect natin. Wala may dala pa ng kutsilya, wala nang questions. Inupo niya daw yun. So, when tinanong namin doon sa area, kung ano yung personality, pinitang tayo. Eh, ganyan pala talaga po, mahilig makitawag sa may problem na may problem. Awan ang palayag ni Corpus, ining suspect na mahiligo na siya magpulutan ng bag or magulo intra sa may arabi away-away ting tinisyon niya. Agod nga i-separate kung taning inaway, galing kaya mo ito natukluran siya kag nakabuno din siya sa suspetsado. Amaraan niya natamo kagabidra sa syudad sang Victorias. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian Morning report una sa balita transaksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni aksyon na Brian Morden, kadtuan ta si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. 5 sa 8 ka mga PUI sa Bacolod nagnegatibo sa novel coronavirus. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Yes, Action Rex. 5 na ka mga patients under investigation akong PUI nga gina-quarantine sa mga medical facilities sa Bacolod City ang nag-negatibo Action Rex sa novel coronavirus. Kumadumdumana, una nga gin-report sang Bacolod City Interagency Task Force Against Coronavirus nga ang Bacolod City may 8 dari ka mga persona nga gina-obserbahan nga gina-quarantine sa mga medical facility. Action Rex bangod sa posible may coronavirus. Pero kay na sa press briefing ni Dr. Grayson, ang spokesperson sang task force, natalad Action Rex nga ipagwa sang Research Institute for Tropical Medicine ang resulta sang 4 ka mga PUI nga nag-negatibo suno siya sa coronavirus nga ginalakipan kang 2 ka mga persona sa diri sa may syudad sa Bacolod kag 2 man ka mga persona diri sa Banwa sang Negros Occidental. Action Rex. Suro kay tan suro siya based sa observation sa mga doktor stable kag yara sa maayo nga kondisyon ining nabilin nga mga PUI sa hospital kag suro siya maayo ini nga senyales. Action Rex nga naga-improve ang kondisyon sining mga gina-quarantine sa hospital. Nagpanugyan si tan sa mga nag-negatibo sa coronavirus nga obserbahan sa gihapon ang kaugalingon tubtob nga matapos ang 14-day nga quarantine. Dili sila i-house, Dale? Action Rex sa ila sining balay ay once nga nagwa ng negative nga result sa RITM. Sunod kay Dr. Tan apisal nga negative ng ila sining result kung wala pa natapos ang 14-day nga period. Action Rex kaya muna siya sunod sa mga expert nga nagadevelop pala ang flu-like symptoms nga ginatawag. So sunod kay Dr. Tan mas mayang nga obserbaran sa gihapon ang ila sining nga mga kaugalingon kag mag-consult liwat sa doktor or pinakamalapit lang hospital in case nga makabatsyag action. So, bali 5 na out of 8 ka mga pasyente, including na ni ang halinto sa Lacasiliana kagkabangkalan? Actual Action Rex, diri sa may syudad sa Bacolod, ang record sa Bacolod City Health Office, kuto ba sa mga negrense, nga gindala sa mga hospital diri sa Bacolod City, like ining Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, since may tatlo dira sila ka isolation rooms, kag mga private hospital. Diri sa Bacolod City Action Rex, ang case ang kabangkalan, na mo to siya ang Canadian, 43 years old. Una na to siya nga na-discharge Action Rex, matapos man nga nag-negative, no? So, bilang 6 na nigali ang nakagwa na atong isa nga una, kag ang 5 ni, bali 6 na? Bali
bali Action Rex sa 5 ni include na siya ang Canadian National. So include bali na. 4 lang ang inog discharge suno kay Dr. Tan karon sa hapon o kon early morning buwas nga daw Action Rex. Ang records sa City Health Office wala din nalaki pa atong residente sa Lakasilya na nga gin-transport sa hospital dito sa may syudad sang Silay. So Action bali Rex. kung mga waipas lang na uyatan nga papilis tawag lang ni sila or Yes, Action Rex. It's either nga gin-inform lang through text or ano man lang ang communication. nga mo nabi negative na. Yes, nga negative na sa novel coronavirus ining 4 ka mga persona, 2 sa Bacolod City and 2 outside sang Bacolod Action Rex nga may travel history. So bali 3 na gid lang nabilin diri sa aton. 3 na gid lang mga Action Rex ang nabilin no sa mga medical facility diri sa may syudad. Anong last nila nga sulod ni sang 3 man nagligad pa ning simana? Yes, amo na siya ang pinaka-latest kay kung madumduman ang report nato na pinakahuli ito may isa man ka foreigner nga gindala no dira sa may hospital mayra man lalaki nga 40 sa Action Rex kag isa ka babae nga 45 years old. Kay Action Rex sa protocol subong sang City Health Office wala na nila gina-reveal ang mga edad kung pila ka mga persona kung ano ka kung bata, tigulang kung Kaya ano na lang ang ginasugid nila? nila Action Rex it's either gender na lang ang sexualidad, babae o kung lalaki nga PUI ang nag-negatibo sining novel coronavirus nga ginatawag. Sa mga tagpalamati naton pasensya gida kay pero ang lugar pwede malawag. Hindi man Action Rex. Hindi man malawag kung hadin salin. Since daw negative naman to mo. Negative naman to sa minmuno niya lang. 2 from Bacolod City negative and 2 from out of town. Outside sang Bacolod City Action Rex. Negros Occidental. So sa record yes ang task force 5 negative out of 8 ka mga PUIs nga una nga gin-quarantine. Lagi pa diri ang 43 years old nga Canadian National. Ang tingog si Dr. Grace Tan. So today, wala kita additional na POI sa Bacolod. So all are stable, awaiting for discharge na. So we have kung maabot na today ang mga results tagid, we will have a total of today, late today, and tomorrow, mga 4 na ma-discharge din sa aton tagid. So 5 na tanan din ma-discharge. After today. 8. This afternoon siguro mga 4 tagid ang ma-discharge. Or tomorrow, early tomorrow, mga 4 na guro din tanan. So ang mabilin would be 4. Sa 4, we have 2 out-towns and 2 from Bacolod. Action Rex munang portion sang private Dr. Grace Tan nga sunod saya ti ka Mayoni no nga sinalens nga nagatabi sa gihapon nga COVID free ang Bacolod City kag daw gina-expect na gid man nila siguro nga Bacolod kag Negros Occidental safe sa ginatawag nga COVID Action Dale. Action Rex pero wala lang nagakumpiyansa ang aton sining mga task force sa probinsya kag Bacolod City since asud-asud man nga mga preparation kag pagsinapol ang ila sining nga ginapatigayon para lang masiguro no nga hilway kita diri sa sining makamamatay nga masakit. Update ba nagikan sa Bacolod State Government Center ang action nyo Action Dale Salazar una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action no Radio Philippine Standard Time, las 12:24 ng aton oras. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuan tang balita ni Action Art Tayhopon sa bahin sang special assignments. Ini may kang tanan sa daligid lang Action Art standby kay gina-check ta ang kay kwanso tulinglong ay oo nakwanan maniguro kanay hindi mo. Sige, standby na Action Art unahon tanay si Action Alvin Graba. Balita gikan sa patrol Barangay ID system kag sticker para sa mga motor ginaprubahan
sang Barangay Council sang Barangay 2, Syudad sang Bacolod, kag 8 ka mga CCTV camera igapamtang sa pampubliko nga lugar sang among barangay. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa detalye, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagplano ining barangay council sang barangay 2 nga magbakal sang 8 ka CCTV cameras nga igapahamtang sa mga pampubliko nga lugar sa ila sining barangay. Agad dito may baluan ining mga in and outs sang mga tao sa ila sining barangay plus ginhatag man Aksyon Rex ni punong barangay Imelda Banguanga ang ila sining approved resolution para sa barangay ID system kag ang pagbutang blasang mga sticker sa ila sining mga motorsiklo o sa motorsiklo sang ila sining mga residente sa diin suno diri kay Banguanga. Ang plano nila diri Action Rex para maibitar bala ang illegal nga transaksyon sang illegal nga droga sa ila sining barangay plus pa nga ginadap gid nila ang plano diri kag suggestion man ni Bacolod City Police Office City Director Colonel Henry Biñas nga dapat magbutang gid no sa CCTV sa mga pampubliko nga lugar sa ila sining barangay agud jadto nga hapos makita ining mga pangayaw nga may lain tuyo especially kung naga-engage sa abi sa illegal nga droga kag kung may involved man sa illegal nga transaksyon nga dira nagpalago sa ilang nga lugar. Isa pa diri Action Rex suno pagida diri kay Banguanga nga nagalao man siya nga ang ila sining ID system nga ginaprubahan abi nga ara na sa opisina abi ni Attorney Dindo Ramos nga kabay pa nga maaprubahan man sang syudad agad jadtong formal na sila makahatag sang ID system kag ID system para sa mga legal nga mga pumuluyo sa ila sining barangay plus ang pagbutang man sa mga sticker sa mga motorcycle owner rason nga suno sa iya dako ang mabulig sang CCTV. Plano nila Action Rex suno sa iya nga 16 tani ka CCTV galing kay kumuso sa iya nga magamay lang ang pundo sang ila sining barangay that is why gin pakamaayo nga temporaryo 8 lang anay at least daso naman ining 8 para madugangan pagid Action Rex pero in close coordination Action Rex si Kapitan Banguanga kay City Director Colonel Henry Biñas in relation naman diri Action Rex sa ila sining kampanya against sa illegal drugs kay in fact may mga pila ka mga lugar na gali 3 ka lugar Kagaykay kag Sigay and may portion sang Yanson Purok Yanson sa Barangay 2 nga may mga kunti damo lusot Action Rex kung may illegal transaction kung may mga drug operation mga kapulisan mapo sila sa mga suspect makapalagyo ang ginimo nila diri sa area sang Puro Kagaykay duha na lang ang pinaka main entrance ang main entrance nila diri ang sa may alagyan sa may kilid Action Rex sa may Malakay landing dayon ikaduha sa may kilid sang ila sining barangay hall pero ang iban diri nga sarad-an na lang nila kaagud jadto yang mabudlay kay lagwa sulod ang mga unidentified nga mga persona nga ara sa ila sining barangay and that is why suno siya nga dapat isarad-an na ni and area naman sang Yanson o Purok Yanson ginasarado naman kung may duha o kung isa lang ka main entrance plus diri sa Sigay area sa Guabala kung may mga illegal drug transaction o kung ang may drug operation abi ang mga kapulisan dalagan rekta sa area sang Barangay 27 kag dito nagpalalagyo. Now ari Action Rex ang confirmation man sa Barangay ID system pahayag ni Kapitan Banguanga. Barangay ID kag motorcycle sticker nga para mabalaan dabla sa dalan kung sino ang mga wala mga sticker. Kaya sa namon coordinate sa dapat president sa mga barangay 2 kag stricto namon nga ang bot sing ganon ang sa dalan makita mo hindi na sa pangayaw na siya kaya isa lang po barangay sticker kag isa namon sa kagabi yun hindi naman may mga ruling man may mga tanod na mangkot at least ko na residensya sa barangay ko, dilikit sa Ebraga Istan. Tigaan namon sa barangay ID nga taga-barangay 2 discharge mo. Would it be the effect mismo sa kampanya sa barangay, especially sa DCP o against illegal drugs? Uy, para makita namon kung may pangitaon sila sa amon, at least makita namon ang nila itsura sa ID. May ID man sila, may itsura man sila. At least mabala namon, amon nga pumuluyo sa barangay.
aksyon na Rex ang Ti, pahayag. paano kung wala da itsura sa ilada? Mo man ang pamangkot ko sir, ti panong wala sa itsura nyo da. Siling niya, ti pangayaw na siya sir. Ti, ano tapos? Ati kung may pangitaon ang pulis, ti pwede man ang balya pangayaw niya, sulod da abi. O wala abi sa itsura sa ara sa nag-apply abi sa Dapat may purpose gid sila. Yes, aksyon na Rex. Nga makadtos la kay Juan de la Cruz o kung maano da sila. Yes, amo na aksyon na Rex. That is why sunod siya galao man siya nga kung ikaso gid man makapasar na sa City Council ang ila sini nga plano kag ID system ti mas dako ang mabulig siya ni sa Pero ila, subong Rex. wala pa. Wala pa action Rex. Naaprobahan sang ila barangay okay na pero I-forward pa na sa council. Yes, amo na ang ila sing ginplan Kag may pulis pa na siguro? Yes, isa pa na action na Rex sining dapat kay close coordination ang iya sining barangay especially sa mga kapulisan sa BCPO. Mamuning balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, last 12:32. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa iya ginamtangan sa patrol. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhopon sa special assignments. Budlay kay hindi mag-click ang kuano. Kadtuan ta si Aksyon Art Tayhopon. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Wala man epekto karon daw kon kanamo niya sa mga nagaparehistro sa Commission on Elections sa Bilog Garion ang monitoring diri sa COMELEC. Apisar nga ti may ara sa ginakabalakan nga NCOV. No amuning may mga task force kani gintugod base man ini sa palayag sa Assistant Regional Director nga si Attorney Tomas Valera. Sila nga so far sa amon sa COMELEC do anisari paman kay way pa man gani guidelines nga nagalin sa Metro Manila pero niya mayo nga suggestion ina at least mayara na kami sang himuon nga initiative sa amon level nga sa timprano pagadaan kapin pa kon maglawig pa ining isyu sang INCOV scare kay sunod ri kato Attorney Tomas Valera although ting kalabanan kakadto dira hindi man niya nga siling may mga travel history gikan sa guwasang pungsod pero mas maayo gid nga mayara sa mga measures nga daan mo ang ila talatapan agod hindi man mabudlay kay siling kon may lanig yapon kon matapos na ining NCOV scare sa temprano kag hindi na maglabot sa punto nga parte ng ginutok balas ang linyanay kag ang pila sa Commission on Elections. Siling nga i-suggest nato nila bisan dito sa national pagi sa ila regional director agod matatapan kag hindi man mabutang sa alang-alang ang mga nagakadto dira nga mga kliyente sa Commission on Elections o sa ilang mga kliyente sa bilog nga riyon sa siya rin palayag ni Assistant Regional Director sa Commission on Elections Attorney Tomas Valera. Wala kami natatanggap sa main office to bakit kasi that's good no kay we can inform the field officers to take measures no ano hindi man di urgent kita ato no ang suggestion damo gyapon lang ka-register so far sa inyo record. Hindi ka masyado pero to damo man nga I mean hindi man nga heavy ang call out pero regular man lang. Ginatog yan naman sa COMELEC sa tagsag ka mga local COMELEC officers ang pag-set up sa ngiras ni nga mga satellite registration sa masunod nga mga inadlaw. Ang balita gikan sa Commission on Elections ang kaso nyo sunod tayo hupon oras sa balita oras sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, last 12:35 ng aton oras. Sa mga kaaksyon ta dira may TC para sa pagpabakod sa aton immunity booster, alkaline base nga vitamin C para sa ubo, trangkaso kag ginasip-on dira nga mga kaaksyon ta may TC ang dapat gid sa ila, no? May TC ang aton tumaron matagadlaw. Kag isa pagid ka produkto di Santon Plus Herbal Capsule pampatunaw sang bukol-bukol sa kalawasan ta hubag sis tumor kag goiter
Santon Plus Herbal Capsule mga kaaksyon. No? Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi sarang mabakal sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga kaaksyon ta dira, Malakay Finance Corporation, base nagakinanglan kamo house and land property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasahi nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:37 na nga oras. Daligid lang mga kaaksyon kay ma-unload tanay kay Tintin Sogon Brillantes, may lang pag-monitor kay Lori Jane Piratilia Toriano Tapalya dra sa Barangay Concepcion, Talisay, may lang pag-pamati kay Mary Grace Eugenio Fermin, kay Nunoy Tahones, Joe Mongcal Torilla, Lady Jonah Bahilidad de la Cruz, Nilda Siguanse, kay Gian Resisio, may lang pag-monitor, no? Kay Kagawad Imbongjo Campos, ang Barangay Maaw, may lang pag-pamati kay Sheila Alagos, kag kay Mr. Nia Apong Alagos, ga monitor man sa siningaod to, no? Maria Elena Dieret, may lang pag-monitor Maria Elena Dieret dira sa Hall of Justice. Ga-monitor sila sa sining mga inoras. Ayos kay Daniel Bautista Alfetsi. May lang pag-monitor Daniel Bautista Alfetsi. Ayos kay Armando Cabilies. May lang pag-monitor kay Batch Jonathan Fuentes. May lang pag-monitor kay Mrs. niya dira sa Victorias kay Melda Fuentes. Ga-monitor sa sining mga inoras. And sa kay Remar Gicano Haliasgo, may lang pag-monitor dira sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Tamyaw ilang pamilya Haliasgo, Gicano, Salvatierra, Cagrobles. Angelo Amalio, may lang pag-monitor kay Angelo Amalio. Kag sa kay Isa France, may lang pag-monitor Isa France. And Josel Abon Belio Laberos. And Edwin Pinida, may lang pag-monitor kay Jomari Formentera. May lang pag-monitor and happy 4th birthday sa kay GM Aremas. Ayos. Nagasaulog sang ika-4 niyang kadlawan subong adlaw, GM Arimas. And Ruby Rosme, Dondi Incabo, may lang pag-monitor kay Dondi Incabo. And Valencia Kinet, may lang pag-monitor, no? Kay Joe Alan Braza, may lang pag-monitor man, Joe Alan Braza. Kay Pio Jonilio, ga-monitor sa Barangay Marina, Binalbagan. May lang pag-monitor Pio Jonilio. Kay Jonel Halyurina, may lang pagpamati kag Halyurina family dira sa Binalbagaan. Ay, Isabela, no? Isabela. Gaylimi atong Salazar, may lang pag-monitor. Sige, mga kaaksyon, daligid lang, standby. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
nasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Muling. Aksyon Reports. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:49. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita Banat Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:50 na nga oras sa mga kaaksyon tadira. Join na, mag-intra na sa ACS Millones 2020. Paano magka-intra sa aton sining nga promo? Sa nagapamangkot dira, isulat lang sa 1/8 size nga papel ang inyo sining nga ngalan, edad, address, contact numbers, kag signatures, no? Pwede na contact number kag signature. Isulat lang ninyo sa 1/8 lang size ang papel, no? Tapos ibutang sa sulod sang white legal size envelope kag butangan sa gwa ECS Millones 2020. Kag ang proof of purchase ninyo blagin butang sa sulod nga POP ninyo, no? And ihulog sa mga drop boxes sang MBC stations diri sa Action Radio Bacolod. Kumayara kamo unique toothpaste dira nga POP pang tipunan na ninyo. Unique toothpaste, Pride detergent kag Star Wax floor wax. Ang Shield bath soap, ang Smart dishwashing kag White Rose Kojic whitening soap. Amo na mga kakson. Ihulog lang diri dayon para mangin kabahin sang second monthly draw nato, no? Second weekly draw naton ini on February 15, no? Bali ang hulugay sini sa second promo draw date naton is on February 8 to 14 kag ang draw date naton is February 15, no? Magdaog sa mga papremyo, may mga gift pack dira kag 1,500 pesos.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12.52 ang aton oras, 12.52 na. Kadtuan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa BCPO, wala pa sang may nakita nga PNP officials nga ibulos kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Rex, good noon sa imo no kag maulan non panahon. Ayo di purma. Check to gid man. Tiyempo. Nan amo gid na marubugnaw kag maulanon nga tiyempo. Amo gid namin ikaon sang saging nga balabal nga may tinabal Aksyon Rex. Ba, oo mo gid ni. Yan bla kamo ti kahoy. Na may tinabal ba. Muning na may kape ka nga native. Sara-sara. Bo sara. Ayo di purma. Inang luya bala. Taho? Taho. Para nga sakong utot-utot mo. Muna. Ayo di purma. Hindi amo. Maulanon, masakong utot-utot mo. Ano nga. Dapat ang maulanon nga tsimpo, dapat mapanimuro ng aton nga tiyan. Okay. Kung na naman na, bro, kaya please gagawa ang hangin sa lawas mo. Kung sa bagay. Lain nga hangin, magwa sa mata bla. Ayo di purma. Yang gwa sila sore eyes, no? Ay, kasadya. Kagawa Chad. Oh. Kap Peria. Ginsuli mo naman, ha? Oh, yes. Dapat Kap Chad, kag kagawad, Jofred. Jofred, gali, oh. So, kakalipat ko. Ayo di purma. Nagkalipat ka na. Amo ng resulta, no? Amo ng resulta. Sang? Sang hindi may mapanahon. Ayo di purma. Abi ko sang lipat-lipat ni mo. Why pagid ni bulos sa kay Espinido, eh? Why pa, actually, nag-contact kita kay Colonel Henry Piñas. Oo. Para sa subong sa ginatawag na conference with the regional director. Tutos la tanan? Yes, oo. Pag base ka man na Aksyon Rex, mapareser ni Colonel Piñas, ang problema sa BCPO, kasi kulang pagin man ang BCPO, PCOs mo. Why da sila official subongaw? Why did Aksyon Rex? Wala na pakanti lang official, no? Puros na loaded tanan? Loaded na tanan. Kasi ang mga official Aksyon Rex from the rank of lieutenant kag captain. Oo. Dapat ang mauyat sa mga sensitibo ng mga position like City Drug Enforcement Unit. Dapat na pinaka-report Aksyon Rex nga ranggo, major mo. Kag kung ikaw yung Deputy City Director for Operation, ang kinanglanan dapat Lieutenant Colonel Gid. Lieutenant Colonel Gid Aksyon Rex, no? Kaya mo ng problema sa mga BCPO, kay kulang sila PCOs, Police Commission Officers. That's why nga sa sining conference subong ongoing sa Police Regional Office 6 base pa malang mapareser ni Colonel Viñas sa atong sining Regional Director na ma-downloadan sa PCOs ang BCPOs considering nga kulang sila official plus nga gin-relieve pa si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Ang position Espinido nga Deputy City Director for Operation at the same time, concurrent nga chief sa City Drug Enforcement Unit, masyado man kasensitibo nga sahi sang position action Rex. Okay lang kung Deputy for Operations, why lang si Dio, separate abing mauyat. Kay daw sang sanot, to daw separate man ang ginauyatan? At yung separate din man sa karoon lang na pag-assumer ni Espinido nga ginisayang ginauyatan niya, operations kag si Dio? Duwag ito yung posisyon. Gani? Hindi man sa ayawan sa isa ka posisyon giduwaya tapos binayaan niya man lang. Oo. Tapos ano magligobos namo yan. Hindi man kaubos si namo yan, tinalikdan niya man lang ding Bacolod nga ginaasahan sa Bacolod noon kag Negrosanon diyo. Pinayaan niyang Negros kag especialmente Bacolod City kuno yung palay-palay ang BCPO. Mugida. Tapos sa Bantogan pa nga siya Bulay City ang BCPO. Siya pa to nagsali ka siya Bulay to. Di tinikil lang bro. Ayo. Di YG kay problema nga karon sa BCPO Action Rex. Ang kakulang sa PCOs tiya man sining ko nga sa ongoing subong nga command conference sa
region, hopefully kasi mapareser ni Colonel Binyas, kag matagaan niya, kapapangayuan niya sa additional PCOs from Pro 6 nga back up sa ila kakulangon sang police personnel, especially ang Police Commission Officer Action Rex. Bali, duwa na din kulang sa kay Espinido. Subong mo gahangla ng Deputy for Operations niya, ang Chief sang CDO, gahangla man. Yes, Action Rex. Tapos si Colonel Panggi, gani, Colonel na subong no? Oo, Police Lieutenant Colonel. Ti ato siya sa Station 3, kuan man no? Ano ganing nauyatan niya gani? Duwang iya katasking si Levy Pangge. Oo, ano ganing iya posisyon pagid? Isa sa mga ang Deputy City Director for Administration. Administration? O, te, amako mo ng obra sang isa na? Imo mo pa nga OIC sa Police Station 3. Dapat isa lang na kaposisyon ng iya da. Dapat ani, amo man na iya. Uy na sa iyo, brato sa admin niya to o ma-Station 3 pa siya? Gani actually Station 3 na mo na problema na mo. Nga nagamuning BCPO man? Di maramuni guro kasi tungkol sa kakulangon Rex sang konginis ang mga opisyal eh. Damo opisyal actually sang pulis galing kay ginapangpunpon nila. Sino ang pamunpon? Ang kuan manugpunpon. Ayo di purma. Ang manugpunpon man nga ginapabalay to nilang tanan nga mga eltikol to. Gani man kada mo na sa actually Rex sa region damo da mga PCOs na. Damo da mga PCOs. Sa region, galing kay Waita kay Balo, kung naano ang plano nila, lang tawag lang Bacolod, Station 3, wala sang Chief of Police, ginpang, di na itong mga hipi to, si sino to ganitong hipi, itong napalagyuhan to? Si Kulanag? Si Kulanag, di na to siya? Yes, sa mga in the Navy. Ha? In the Navy. In the Navy man? Floating status. Ayo di purma. Huwag na lang na ibalik sa Station 3 kung magamo man lang ni kayo. Oo, no, okay man. Bisan hindi mo siya ma-interview, pero bisan hindi mo siya ma-interview, nga daw, kung sabi doon na hadlok sa mga katapos ang media, pero mapisan Oo, gusto na. Basta ibalik lang tong, ano to? Ang posisyon niya. Ayo di purma. Ngahiti. Oo, gani. Ay, ibalik na lang kasi kulang, di man tagay. Ibalik na lang na. Ibalik na lang si Kulan, nagurutod, no? Sino pag inang ibandang arada? Si Borromeo, ito schooling to ya. Ati, hindi to ya matublag kay unschooling to ya, pang promotion to ya mo. Pang senior soft tong yan pag-eskwela to, schooling. Ang ginaulat nga mga PCOs na sa region, nga naka-standby, ito dapat i-download na yan for the meantime sa DCPO Action Rex. Damo mo na tuguro sa region. Ang operational Police Bacolod, sige bala. Ang way magka-destino di sa Bacolod, sarang i-destino di Oo, ibuligan sa Action Rex, ano? Mga pilido ng mga kantong. Kasi ba't may pilido ang kantong sa Prosix, ha? Buara Ayo di purma. Amo lang ng apelido. Mga magbanwa, kantong, talihupon, no? Mga taning na mga apelido. Mga ano? Patimutan sa disipino. Mga ano itong apelido? Kantong, magbanwa ka? Kantong, talihupon, magbanwa, mga... Baikin niya? Baikin, muna. Ispulgar, Bilakanas. Hindi na lang na. Ayo di purma. Dalang na sa mamaylan pala. Si Kaway Kapirita naman ito kabi, si Kwan mo, si Sir Bla Bilakanas Bla. Sa Station 3 sa una man Bla. Mga bakas-bakas man na. Si Bilarias, Puglia. Bilarias to yan. Bakas-bakas to ng mga pulis. Bilakanas na yung isa ya. Bilakanas na yung si Bernie na gali, no? Delikado na si Bernie, kaya kung mga aking niya, kasi maglulupok ang Bacolod, no? Di wala pag yun sige bulos. Ay, gid Action Rex. Nautod siya. Di na to siya. Di na to sa magi. Action Rex. Kalayo. Gali sang imo nga. Dali gilang kay balikan to si Action Eric Magbanwa. Way pag yun sige bulos. Pero on conference, si Colonel Henry Binya sa regional office sang mga kapulisanta, maybe today or buwas, may yara nga opisyal sa may mabulos kay Espinido
as Deputy City Director for Operations, kag at the same time, basi kung ma-separate man ni ang mamuno sang City Drugs nato, no importante ni mga pwesto nga dani mo, operations kag City Drugs, mga importante ni Action Rex. Oh, yes. No, importante na ng mga posisyon, mga vital posisyon, Action Rex. Gani man. Mga sensitive posisyon na nga dapat kupapan sa aton nga DCPO City Director para nga hindi nila mag-backlog bala ang atong operasyon no sa Bacolod City Police Office. Hopefully nga ining pagpuli karon sa hapon ni Colonel Viñas may mabitbit siya na may balita na makahatag diri sa dugang personnel sa DCPO tungod sining backlog karon nga mga posisyon na wala sang opisyal nga naga-direct supervise sa muli nga mga sahi sang posisyon karon nga kulang dira sa Bacolod City Police Office. Mga pianta si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang PIO sang DCPO. Ang sa po, ini sa hinali ang kunting ang pagka-registrya. Siguro na ito, Lieutenant Colonel Joby Espinido, sa sumbong aksonirik kaulat pakitano kung sino i-recommend sa ato niya City Director, no? Pati man may araman personal kaya i-recommend ang ato sa RT, no? Si General Freddy Pacosposan, considering kulang sila sa PCO o Police Commission Officer, whether ang Lieutenant Colonel, no? Mag-talos natin sa kay Lieutenant Colonel Espinido. Let's wait and see lang kung ano maging direktiba right after sa ginakaroon dito nga command conference no, with our City Director in RT kung ano ang iyang maging recommission kung wala may maging additional dating sa pila ka mga personnel sa PCPO or may ara na preparation na magkataroon siya kay Lieutenant Colonel Espinido Accionary. So hindi mo sir maapektuhan yung atong operations specialmente sa drugs sir, no? Magkapadayon niya yung Accionary aras sa wala yan ni Lieutenant Colonel Espinido ang ato niya nga away war on drugs will continue kada sa totoo kang isa ng baruan priority nato sa frontline to that evaluate sa pagkina dapat na accomplishment report ang ato niya mga hepe or ato niya mga mission commander Accionary. Okay. Action na Rex, Boss Marayagan, ni Police Colonel Ariel Pico ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. So wait and see karon sa hapon kung ano ang mga development sa command conference ni Viñas dito kay RJ kung hopefully makahatag ini sang action ng atong regional director sa kakulangon sa opisyal sa atong City Bacolod, specialmente ang Deputy City Director for Operation kag Chief sang City Drug Enforcement Unit na very vital sa operation sa Bacolod PNP. Ang inyong action sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa action, Eric Magbanal report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Action Eric, dalas-dason ring balita sa Kapitolyo, naka-standby si Action Marlon Hinovia, mga nurses sa Negros Occidental, ginhana sa pagtatap sang PUI sa Incovi. Yari ang kaudan sang report. Una sa tamang balita, una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Upod na kay Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Action Mar. Action Rex ang venue ring paghana sa pila ka mga nurses pagtatap sang patients under investigation kon PUIs sa novel coronavirus mo ang social hall sang Kapitolyo Provincial nga sa diin sa ibabaw sini tama na taratapan ni Hospital Operations Department Head Dr. Leonardo Eusebio. Surok ka Eusebio, dirigin pakita, dirigin demonstrate abi kung ano ang dapat himuon ang nurse o kung doktor antes siya magsunod sa isolation room kag magdamit sa isolation facility pagsunod tubtob sa paggwa. Man gipresentar ni Eusebio sa katapos ang media ang personal protective equipment amo di sa ang kit bali diri na butang taran ang dapat suksokon sang nurse o na doktor kon may ara na sang PUI sa hospital.
3,500 pesos ang bili sang kada kit nga halin na ni sa bahin sang Department of Health o kung na DOH. Ambal ni Eusebio ko lang pa ini kag maga-purchase o kung magabakal pag sila dugang 3,000 ka personal protective equipment. Pangabay man o kung ginapahayag man ni Governor Lacson Soro kay Eusebio, tinguan man sa provincial government nga makabakal sang scanner kag thermometer nga gamiton sa siring NCOV. Yan si Dr. Leonardo Eusebio. May kulang man ang personnel ta. That's why kay ang problema na sina kabalo ka once magtandog ka sa mga amo na nga mga PUI or may mga symptoms sa mga hindi ka pwede magsulod sa ward. Dira ka na gid ya. You stay there and then dira ka na gid. Hindi ka na gid magsulod-sulod sa mga ibang rooms. Hindi sa kalibot. Pero once maabot na kag may suspected, hindi ka na kagwa. Basta ikaw mismo do na quarantine ka man. Dira ka man. So pagwa mo, kuha mo bike mo, pagboy. We're planning to purchase mga 3,000. Apat ka doktor ka nurses, parang latarabagin sa ilo sa silay. No, kuan. Apat lang ka nurses. Okay. Hapot sa iban. May ara mo ka sa hinubaan ginapapato nila kung pilain na dumali ka amot-amot ng kasulong. Kay kulang kay amo na aslingkop na kung ikaw mag-handle, hindi ka na yan magkanto sa iban. Cut off na eh. Kung kuhaan tong iban niya, hindi naka-duty. So, need na ba mag-train sa iban pagod ng mga nurses? Train na yan. Train na. Refresher course. Just like this one. Refresher na lang. So, Rex, naman kin presentar ni Eusebio ang nakaplastar ng mga isolation room sa matarang ka mga hospital. Una, sa Sinay Hospital, may 8 ka kwarto, 8 ka beds. Sa Cadiz, may 4 ka isolation room. San Carlos, way pa so far sa report kung pila. Ang Kabankalan, may 3 ka mga isolation rooms. Kag ang Valladolid, may 2 ka mga isolation rooms kag 4 ka beds. No? Ining pagkabakal nila sa personal protective equipment, kapahin na rin sa damlaglang ginalukar nga pundo nga 43.5 billion pesos. Then 3.25 ang para sa Provincial Health Office. Ang 30 milyon pesos ang para naman sa Hospital Operations Department. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung Action Marlon Sinuboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action no Radio Philippine Standard Time. Launa 9 na nga oras. Sa mga ka-aksyon ta dira, daligid lang Action Roger Gotib ha, sa siyudad San Cadiz. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Ang aton sining nga i-coffee sang bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Kay nga nagpa-relax pas paminsaron tani kag wala nagakurog-kurog ang aton sining nga kaonoran, no? Especially lawas ta. Kag hindi acidic ini mga kaaksyon. Santon Plus Herbal Coffee Mix para gid sa bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Kag isa pa gid Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon, pampaputi, pampakinis sang kutis. Kutis porcelana. Ay, pwede para sa mga may punggod, wala pang dula man punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag ang baho sa ilok, no? Ano importante din, kinanglan mangin mumot. Ay, pwede. Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Santon Plus Herbal Soap kag Santon Plus Herbal Coffee Mix mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag sarangman mabakal ina online kag pwede mapa-deliver sa inyong puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Action Radio Philippine Standard Time, launa 11 na nga oras. Kadtuan ta na ang mga balita na honta na ang report ni Action Percival Villamor gikan sa siyudad sang San Carlos. Ara si Action Percival, ini may kang tanan sa ano ni maglibin partner ni
dakop sa drug buy-bust operation sa Dakbanwa sang San Carlos. Yari ang kaundan sang report. Yes, Action Rex, sa aton balita alin diri sa siyudad sa Carlos nga timbog naman ining duwa ka mag-live-in partner sa ginpatigayon ng isa ka drug buy-bust operation sa aton kapulisan diri sa siyudad sa San Carlos kahapon mga alas 5 sang hapon diri mismo sa may Ilagan Extension Barangay 6 San Carlos City, Negros Occidental. Pinagi sa pagpanguna ni Police Captain Mark Angelo Hongko, ang Deputy Chief of Police kag ang aton nga hepe nga si Frederick Police Lieutenant Colonel Frederick Med, ang acting COP sa siyudad sa San Carlos. Kupod man ang iba nga Special Drug Enforcement operatives ang amo nga nagpatigayon sa sining bypass sa nasambit naton nga lugar. Kag ang suspetsado o ining ginkilala sa kay Kyle Isley Rizal E. Purisima, 18 anyos sining may live-in partner, wala sang trabaho, kag residente man sa nasambit naton nga lugar. Akto ini nga nadakpan ang among suspetsado pinagi sa pag baligyaanay o pagbakal sang pulis sa push your buyer sa sining nga mga suspetsado. So gani nga nagkuha mismo sa posisyon sa sining suspetsado isa ka heat seal transparent plastic sachet nga may dinhi nga ginadudahan nga shabu, mga drug paraphernalia kag ang cash nga isa ini ka 300 pesos kag ang isa pa ka unit ng cellphone nga hawi ang brand. Gani nga ang ining mga suspetsado ara karon sa kustudiya sa San Carlos PNP sa pagpangatubang sa kaso nga RA 9165 kag dugang pa naton Action Rex nga sa pag bypass may mga naupod man nga gindakop ining mga nag-conspire nga ginkilala naman sa kay Neil Kabatuan E. de la Serna, 27 anyos, may live-in partner kag wala man sa trabaho, kag residente man sang nasambit naton nga lugar. Kag nakuhaan man siya posisyon ang isa ka unit sang cellphone nga my phone. Kani ginapahibalo ining mga suspetsado sang ila Miranda constitutional rights kag sa karon upod man ang aton kapulisan sa pagpatigayon sang pagpadala ini sa ila sa doktor para maatagan sila sang nagakaigo man nga pag-atensyon sa medical nga aspeto. Kag mismo ginpatigayon man ang ilang ining pag-drug test sa sining nga mga suspetsado. So gani karon ari sa kustudiya sa Carlos PNP ang ini mga suspetsado para sa ilang proper nga disposisyon. Amo lamang in Action Rex, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Fresquito. Balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita sa San Carlos, kadtuanta si Aksyon Roger Gotib sa Cadiz. 34 anyos nga drug pusher nga dadakpan sa tong Sabado, pasakaan kaso karon nga adlaw. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye upod kay Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Action Rex sa katalana karon nga pag-file ang kaso ang drug pusher nga sa dengid nakop sa tong tinadiktan nga Sabado las 5:20 takna sa bahin sang Purok Mayros Wagon Villa Barbas 2 Barangay Sunto Siyudad sa Cadiz. Ang ginakop sa to nga amo si Willie Dingkong, 34 anyos sa edad, kag residente sa mga lugar. Nakuhaan ini sang 8 tanan ka sa Station Cebu kalakip na dire ang isa ka buy-bust item nga gibakal sa pusirbahay nga pulis kag na-recover man sa iya position kag control sa nga gipatagay ng mga operation ang 500 piso bill mark man gigamit man sa bakbakal sang droga. Sa karon nga adlaw ginkonfirmar ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito nga ang pag-file sang kaso ila sinihinga tungod kay kinanglan gid nga antes pa man matapos ang prescribed hour sang reglementary period mapasakan ang kaso sa korte. Ang gid naton Rogerno nga i-file gid naton inquest proceedings karon kay ini lang man ginahabol nato ng oras no nga masulod siya within the prescribed nga period sang inquest
So, gitigaya naman ang result nga makuha gid naton na anyway probably kahapon no na kuha naman naton ang result. Duga nga payag sa nga Chief of Police sa Siyudad sa Cali, siya rin lamang sa street level target ini si Willie Dingkong, pero ini siya ang may mga kapitan na ganaan nga siningautod nga una na nga nagkaladakpan sa operasyon sa nga droga sa kapulisan. Kag naga-off and on lamang ini sa pagbaligya. Sa diin ini na panginwala man gani nga iya ang mga droga kay tungod siya bago lang nakabutalin sa Siargao. Report gikan sa Siyudad sa Cali, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gutim. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz, kadtuan ta ang Central Negros. Upod kay Aksyon Percival Villamor, 5 ka persona dakop sa mga kapulisan sa Banwa sang Pontevedra matapos akto nga nagapanahon. Yari ang kaundas ang report ni Aksyon Percival Villamor. Yes, Action Rex, alauna sang hapon, Pebrero 9, 2020, ang police station sang Pontevedra, Negros Occidental, nag-conduct sang operation against illegal gambling. Ang operasyon ginapamunuan ni Police Captain Rod John Darrell Echnigoz, officer in charge, upod ang alert team nga ginapamunuan ini ni Police Executive Master Sergeant Arnel Misobre. Ang operasyon sa illegal gambling sa sitio San Vincent, Barangay Antipolo, Negros Occidental. Dakop ang mga persona, ang una dire giningalanan sa kay Ray Sapin, Claro, 27 anyos, Willie Panglinon, Haming, 45 anyos, soltero, Janjan Orias, Antonio, 22 anyos, soltero, kag Raymond Panglinon, Haming, 40 anyos, soltero man, kag si Eljon Barizon, Tamayo, tanan pumuloyo sang sitio San Vincent, Barangay Antipolo, Negros Occidental. Ini ang 5 nga persona na dakpan sang aton kapulisan kag naaktuhan nga nagahampang sang Pusoy 13. Kag nag-recover sa ila posisyon kag control ang isa kasit sang playing card o kon baraha kag ang 217 pesos nga amo ang bet money o kung ini ang taya Action Rex. Ini ang 5 nga nagapangatubang sang kaso nga ipasaka sa ila sang aton kapulisan sang pagbayular sang Republic Act 16 1602. Sa karon ini ang 5 ara karon sa custodial facility sang Pontevedra Police Station para sa ila proper nga disposisyon. Report live gikan dire sa Pontevedra, Negros Occidental para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon tadra sa Anton Plaza Herbal Oil, sa mga athletes tadra sakit ng lawas ang tuhod, ang hawak kag pusog-pusugan, may massage lang porsyon sina kag banyusan sang Santon Plaza Herbal Oil, siguradong sigurado dula ang kasakitan sina matapos nga mabanyusan, no? Santon Plaza Herbal Oil mabakal sa mga butika, parmasya o kon drugstore sa inyo sining lugar, kag sarangman mabakal ina online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.page or sa Facebook page sang Kalusuganyan. May lang pag-monitor kay Biboy Peroy nga nag-monitor sa siningod to, Biboy Peroy, kag kay Maria Los Grijaldo Macunat, kay Cathy Ver, kay Joan Mil, kag kay paring Ruel Lanawan si Roma. Ga-monitor siya, no? Thank you, Gid. Madam Elizabeth Malakagamala, ho. Happy belated happy birthday last February 9 to Queenie Halover Intact. Ang paramyaw halin sa Malaka family, likewise sa Gamala family sang Barangay Inayawan, Kawayan, Negros Occidental. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karuntag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 25 ang aton oras sa mga kaaksyon ta Evergreen Herbal Capsule, no? May balancing effect ini, nagabalanse sa acid kag alkaline, sugar, cholesterol nga hindi magsobra kanubo kag hindi man magsobra kataas. Amo ni importante, ang Evergreen Herbal Capsule amay sangkap nga turmeric nga nagabulig pakupos ang hubag kag nagabulig man tunaw sang bukol-bukol o kon tumor. Ang Evergreen Herbal Capsule gintingob nga puwersa sang pito nga para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Ano ning pito ka sangkap sang Evergreen Herbal Capsule? Amo ni siyang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C. Equality products sang Doc Hico
Alternative and Health Food Center. Aprobado sa Food and Drugs Administration. Mabakal sa mga butika malapit sa inyong lugar, ilabi na sa Sincere Drug Store. Kag dira sa Banwasang Hinigaran sa Bilyones Drug Store kag Alice Drug Store. Sa Pontevedra, Joy Pharmacy. Sa La Carlota, March Pharmacy. Kag Ricarsi Pharmacy. Sa Banwasang Valladolid, dara sa butika Fred kag Mary Joy Pharma. Kag sa Escalante, Tud JK Pharmacy. Tud JK Pharmacy sa siyudad sang Escalante. Amo na mga kaaksyon ang kantuan ta para magbakal sang Evergreen Herbal Capsule. Ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang siring nga informasyon, mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Evergreen Herbal Capsule. Alang-alang na ta sa tiyempo sa sining mga inoras, mapag-goodbye na kita, kita-kits kita buwasa, diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Salamat sigid mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life, sunod sa dili ginamang manugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon